Sa number 4, anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca ang 99% nga magapapili bilang gobernador sang probinsya sa 2025. Ini para kay Attorney Jesus Hinlo nga nagaserbe bilang Partido Demokratiko Pilipino Deputy Secretary General for Visayas, kasubong man Provincial Council President for Negros Occidental. Karon pa magasapol ang lokal nga partido suno kay Hinlo kag diri magapahibalo sang iya nga desisyon si anay Mayor Palanca kun bala magadalagan siya sa 2025 bilang gobernador. Mahimo nga magapapili si Palanca nga wala sang vice-gobernador. Magaupod man sila o kung magtuga sang alliance sa hindi magasuporta kay Governor Lacson nga magapari-elect para sa iya nga third term. Maiga-field sila nga congressman sa 6th District kag ining ginapaabot nga si anay Mayor Ernesto Estrao. Sa lugar nga wala sila sang kandidato nga magapangita sila sang alliance. Wala nalakip silang gintalakay ang Bacolod. Samtang ginominate man si Hinlo sa partido para sa senatorial slate sini. Iya nga ginahulat ang maging desisyon sang partido. For me, 99%. But the 1% will be answered by him when he says in public that he will run. Sa level ko, I can say as of today, 99% he will run. I am designatory sa CONA, sa NIR. If approved by the party, that's the only way nga may chance na magpadaog. I will run for senator because our last senator was 1963 pa. From Negros. So si Oscar Ledesma.